Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Standby sa Action Right Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Baik kami sa liwat, kamusta naman mga palangka naman tag Palamati, region-wide, mga palangkat kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw Lunes. Balik trabaho, balik eskwela, pets sa Jess. Lunes na mga edisyon sa inyo sining nga para tuntunan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa ato sining news team ato sining nga mga correspondent sa liwat naman nina sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapulisan Central Southern CAG Northern Negros. Sa
Lunes nato sining nga pagbagalagad, buylog mo nato ng puwersa sa aton sining patrol, 3 Navarra Patrol. Kay na para galambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat kahimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is, ara si Aksyon Jan Diaz nga mga responder back to back sa aton nga piloto. Aksyon Nani Kirao. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mabalita, update sa National International Monitoring Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog mo nato ng puwersa ni Aksyon Andy Pensor. Of course, opdan magkita sa aton sining nga mga technical partner. Diri sa studio ay Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri kay IT expert Sir El Ray Dotilios. Sa kinahanglan rin sulagat ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin isa ka oras 19 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Maulunanon ang pagpangalaga sa inyo palatuntunan sa Lunes nga presentation. Pero karon nga gabi kita nagapangalagad amat-amat man nga nagasinaw ang aton sini kalangitan. In fact, makit-an na ang bilog nga bulan kag amat-amat nga pagtuhaw gwa sang kabitunan sa aton kalangitan. Hopefully, mangin maayo na ang lakat sang panahon. Pero kung kaysa hindi tagid may bitar, may paggulugal omgid nga nagakatabo sa pila kabahin sa aton sining nga probinsya. Extra lang ang paghalo nga sa mga drivers naton. Para malikawanta ang ginatawag aksidente sa aton nga mga dalanon. Ang unang kabahin sa aton sining nga pagpangalagad, of course, kinadulong sa inyo sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ka mga sangkap: turmeric, saluyot, balonggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Aprobado ini sang Food and Drugs Administration o kon FDA. Mabakal ini sa mga butika sa palibot-libot sa aton sininga probinsya sang Negros Occidental. Daw halos ang mga butika diri sa aton probinsya may ara na stock sang Evergreen Herbal Capsule. More information about Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pagkitao nyo lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol.
Ini mga kabayan sa ato sila pagpalagad ginadulong sa iyo sa kalawas ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen puno inisang anxiety. Gani himuon ta adlaw-adlaw ang pag-inom sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea bangod maayo ini sa mga ginatawag sleep disorder o kung problema siya sininga pagtulog. Kung makainom ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, do kanami kag mahamuok ang imo sini katulugon. That's why sa iyo sini nga pagpamalaklon sa mga grocery store lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga bahay sa ato sila pagpakalagad ginadulong man sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, Santon Plus Herbal Oil na. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag-Santon Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal na. Santon Plus Herbal Oil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Yan ang pinaka-latest nga lakat sa panahon sa magulugal umon kon kaysa pagtupa sa ulan sa pilakabahin sa atong silinga probinsya. Northeast monsoon o kon amihan ang padayon nga nagaapekto sa kabugusan sang pungsod. Ang Visayas mag-eksperyensya sang paglapta-lapta nga pagulan, samtang ang Palawan kag Occidental Mindoro mag-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may pangnalagsa nga pagtupa sang ulan. Kasarangan, tubto mamaskog ang huyop sang hangin halin sa aminhan na sidlangan nga nagaapekto sa kabugusan sang Visayas. Samtang kasarangan tubto mabalod ang kadagatan nga ma-eksperyensyahan sa Visayas, Palawan, kag Mindoro. Ang pinaka-latest nga lakat sa panahon, ginadulo naman sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa dekalidad ng medical doctors, katui, pamasari, Dalan-Lacson, GA Esteban Building, harap ng opisina sang Life Extension Clinic. Naman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga napayo, damo sa balatian nga ginadala. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya ang produkto sa Life Extension. Babakal ninyo ini sa pinakamalapit na butika sa inyo nga mga lugar. Ilabiris tanan nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-505-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa dekalidad nga medical doctors, pati ang produkto nga Life Extension, vitamin D3, kadtoi, pamasari, Dalan-Lacson, GA Esteban Building, arad ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira kay Ludi Kagawad Peter Maymay Noble. Check-in na sa aton sa nga pamalaga. Salamat kay Kagawad Peter Maymay Noble and the family. Check-in na sa Action Night Patrol program. Amo man si Tuto Jonathan Bea and family. Para sa Sipalay, always na nga nagapaurok-urok diri sa inyo para tuntunan.
I-check na unang report sa ato sa Liga Patrol 3 na para Patrol Observation Report ni Action John Diaz. Sitwasyon sang Bacolod sa Lunes nato sini nga presentation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yan si Action John Diaz. Special Com, John, may gabi, please come in. Alright! Happy mga sa ito pala nga mga kalson. Kabod na ilis mga panahon kay Pilip ni Katugnaw nga ano yung banigin na kasobla nag-apolopisgo man ang ilang asipon nagratulo-tulo ba na ano ikaw ang gabi sa rekag sa tutaran nga mga kalson matulutog daw pero tingdo po sa ngangin karon mga kagabihon pero tema sige apon ang